Mga Muslim nagakahangawa man sa posible pagpanghalit ng matabo nga dalasang terorismo. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Hugot nga ginakundina sang Iloilo Muslim Community Association ang pagpangmomba sa Mindanao. Sila mismo nagakahangawa para sa ila seguridad. Luyag Manila ipaabot sa tanan nga hindi ini isa kasay sa religious war sa tunga sang Romano Katoliko kag mga Muslim. Hindi kita matawag nga Muslim o kung hindi ikaw matawag nga Muslim kung ang imo nga mga activity ay mga terroristic activity. Ang Muslim ay peace, ang iyang meaning buod singa nun gasugo kag ga-implementar sang maintaining of peace and order. Ang among asahi sang pagpanghalit ang ginasikway sang Muslim community diri sa Iloilo. Para sa ila, may ara sang isa gid lang ka grupo nga luyag magpaguba sang relasyon sang mga Kristiyano kag Muslim. Way namon ginatolerate ang pares in ang mga activity, especially sang ginatawag naton nga mga terroristic activity, completely bawal ina sa Muslim religion. Ilaman ginahingyo ang publiko nga hindi tanan nga Muslim ang naghandom manghalit kasubong nila nga madugay nagatiner sa Iloilo, katawhayan sa Mindanao kag sa bilog nga pungsod ang ginalauman. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Kaparian, ginapakamalaot ang pagpalupok sang granada sa isa ka moske sa Zamboanga City. Kapulisan nakaalerto. Yaring report. Matapos ang pagpangbomba sa isa ka katedral sa Holosulu, duwa naman ang patay kag 8 pilason matapos ginpalukpan sang granada ang isa ka moske sa Zamboanga City. Napuhag mga residente sang isa ka barangay sang natabo kag giinas ng kaagahon. Ang insidente ang gidkaalarma sang pamunuan sa isa ka pampribadong Catholic school sa syudad sang Talisay. But now we require them to have an ID, no? Even the parents that are coming over to take their small children home. We will not give the children unless they have the ID. Dugang pa sini, posibleng epekto na inisang plebisito sa pagtukod sang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. For them, they do not really want peace. They want always war. Kasi what happens now after they got their what they want to be an independent state or like that, but still these bombings are coming, no? Enero 27 sa natabo ang pagpambomba sa Our Lady of Mount Carmel Cathedral kung sa diin gid kamatay sang 21 ka mga tawo. Maluwas pa sa masobra isa ka gatos ka mga nasamaran. No, base wala tamang ginapangayo pero hindi man siguro malain nga i-secure taman ang aton kauglingon. Para naman sa presidente sa Center for Islamic Studies and Dawa of Negros Incorporated, ang pagporma sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang mangintaytay sa matutuod nga kahilwayan. Sa Islamic point of view kasi ang government kag ang Islam as a religion ay hindi pwede mong i-separate. Walang secular kasi sa Islam eh. Ang governance is included mismo sa sistema ng Islam. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. One Western Visayas.